Mga kabombo, ari kita diri subong sa may bayad sang Barangay Poy, siyudad sang Sagay, nga kung sa din ang ini nga taytay sa akon nga likod nga bahin, ang hindi malabyan sang four wheels nga mga salakyan, ngod nga nagtiphag diri ang dalom sang dalan, kag kung aton makita, kung ini sa mga sako nga ginpangputos, no? Ining mga duta nga ginpangputos diri mga kabombo, ang makita naton substandard kag sa aton na obserbaran na dalos nga dalan ngayon nga nagaangot mismo sa taytay ang tuman kanipis sang semento wala ko minakitaan sang mga kabilya dira abi nga nagaangot dira kag rason kung asang pagragasa sang tinalikdan nga Sabado nga adlaw January 31, 2026 ini pag kati ang ini nga suba naglapaw ini siya pababaw diri sa may taytay ang mga materyales nga ginagamit diri ang ginpang-anod. Sa karon mga kabombo, tuman ang kabudlay nga mabatyagan kag na-eksperyensyahan diri sa mga pumuluyo sa Barangay 4 o Poy bangod nga sa natipag nga taytay.